sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standard time, las 6:32. This time check is brought to you by Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, Pizza 10 na bulan sang Oktobre, tuig 2020. Oy, 76 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na, 83 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Amuning gumon nga tuig, kaya amo na ni ang kampanyahanay sa eleksyon. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Ari na, bantayan tang merkado kay nag-isyo na sang mando ehekutibo si Mayor Bing Leonardia angot sa pagpatigayon sang mandatory surveillance testing sa mga vendor, tatlo ka mga merkado sa Bacolod, Central Market, Burgos kag Libertad. Para sa ihibalo sa aton mga kauturan ang mandatory surveillance testing patigayunon sa dalom sang supervision ni National IETF Deputy Chief Implementer for the Visayas retired Major General Melquiades Feliciano. Ano ang tuyo sini? Mapunggan na paglaptas ang kagaw. Kag nasaad sa among mando ehekutibo ipatuman ang ticket system. Ang mga vendor kag ang ila kaupod nga voluntaryo nga makigbahin sa programa ang isyuan sang permission ticket o kon iniblang market pass nga makapadayon sa ila pagbaligya. Madamo gyapon ang wala pagid lantip makaintindi sining karon ginapatigayon sa syudad sa Bacolod. Sa bahin ni Executive Assistant sang Merkado Cluster Head nga si Erne Pinida, kahapon nagamonitor ako niya posible mga 2,500 ka mga vendor sa tatlo kadalag ko nga merkado ang makapakigbahin sining programa. May pipila pa nga hindi magupod. Ang punto naton simple gid lang. Para sa akon wala gid problema ini nga aman. Proteksyon ini sa inyo. Kung makapatesting kamo para sigurado nga wala ikaw nagadala sang kagaw. Kag kung wala ka nagadala sang kagaw, hindi ka man makalaton sa kaupod mo sa merkado. Hindi ka man makalaton sa imo pamilya.
hindi ka man makalaton sa mga bumalakal, ti kada mo sa gasiling, nya ano abi kung magpositibo. Kung magpositibo natural, kung ni 14 días ikaw nga kwarentina, nya ti guba ang ako negosyo. Okay. Ina nga rason manabaw. Guba ang negosyo mo. Pero wala mo ginbalikid nga posible sa 14 días mag-aayo ka pa. Pero kung hindi ikaw maagapan, basi mientras tanto, hindi ka nakabalik sa ibubalaligyan. Kag, ginbutang mo pa sa peligro ang bugos mo nga pamilya, ang mga kaupdanan mo, ang mga kaabyanan mo, kag ang mga bumalakal. Amo na ya ang dapat ninyo ibutang sa inyo pinsar. Wala nagahimo ang gobyerno para pakalainon ka, para dinan ka sa negosyo mo, para hindi ka makabalik sa merkado. Ginahimo ini sa gobyerno para sa proteksyon nimo, proteksyon sang kaupdanan mo, proteksyon sang publiko. Kaya may ara nagapatalang sang una masiling ang may bayad, libre na. Kag niya pagkatapos niya subtesting, i-quarantine kadayon, sala naman ina. Ay niblang bagay nga ginahimo sa gobyerno para ini sa aton tanan. So kabay pa nga kooperahan nato nini. Wala gagkaperdihon da, may dagon ka lang. Kung negatibo ka, sige imo negosyo. Kung positibo ka, kinanglan i-quarantine ka nga man. Gusto mo malatnan pamilya mo, kabataan mo. Gusto mo nga magkalatnan kamutanan sa merkado. So, daw hindi amo. Kag ini 14 días is 14 días lang. Pero kung pananglitan, iguon ka kag wala, may COVID-19 ka nga hindi ka magpa-swab testing, kag kung maglala ang sitwasyon mo. Ti amo nang ginasiling ko, hindi ka na, mintas tanto, kabalik sa merkado. Kag, ini iya, nasyonal ini nga mando. Kung hindi ka magtuman, ginakasubo ginaton, basi kon maobligar ang bakulod nga hindi ka pagpabalikon sa imo sini negosyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle.
Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Konga pangusina ka, siguruha, matinlo, madasig, wala delikado ang imo sini pagpangluto sa kusina. Ang aton rekomendasyon, gamit kamo one-click easy kalan
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46. Daw duha ang nadinggoy kun si Presidente Rodrigo Duterte pa ang tinagaya na dinggoy. Sila nga duha ni Velasco. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte nakabatyag sa dawgin tonto sila nga duha ni Speaker Alan Peter Cayetano bangod sa pag-adjourn na ligan nga Martes kag ginpaisol ang supposed to be pagbulos ni Velasco Oktubre 14 sa ginkasugtan upod sa presidente. Siling ni Velasco kita yagid nga daw akigid ang presidente. Siling kuno sang presidente niya, Lord, hindi lang ikaw ang nahuyan, duwa kita. Nya pro ang tutuod nga tinaga nga nabuyan sang presidente, nya baw na dinggoy man ta ba? Duwa gid kita ang natuntuhan. Amo ini ang ginpalayag ni Velasco. Disgustado bangod sang kontane tapos ng termino 14 na mo. Manaog na kay ginkasugtan 15-21, 15 kabulan si House Speaker Alan Peter Cayetano, si Velasco mabulos 21 kabulan bilang sharing sa pagka House Speaker sa Kamara. Pati ang proposed budget nga 4.5 trilyones napunan pa sang kontrobersiya. Porte, no? Siling sang presidente, dapat tani tadlungon tanani. Ang punto dapat kung anong ginkasugtan. Ang tawag bala nga sugilanon panglalaki. Nga kung ano ang term sharing dapat matuman. Sila ni Velasco niya sakasaka kilay sang presidente. Niya ba na intuan mataba? Natuntuhan man ta ni House Speaker Alan Peter Cayetano kung pamatian mo ang palayag kahapon ni Congressman Lord Alan Velasco. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga
Naka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Standard time lasay 52 na. DTX 500. Time lasay 53. Kamusta? Ang 13th month na paabot nyo. Ang bonus, base kon malastra pa pag-abot sa bulan sang Disyembre. Subong ko ga lalain ang mga empleyado bangod sang palayag sang Department of Labor and Employment nga posible pahanugutan ang mga employer nagapanag-iya sang mga negosyo nga mahimo hindi anay mangin mandatory ang 13th month pay, mahimo nga ipaisol anay, mahimo nga hindi mahatag anay, mahimo sa masunod nga tuig. Tiga singgita ni ang mga worker sigurado giko. Kay ang 13th month pay hindi mo niya mapaiway nga aman. Ang 13th month pay nga benepisyo pareho sang sweldo isa ini ka basic labor standard nga hindi mo pwede mapaisol. Kinanglan ihatag bugid ini. Di galing, siling ni Bilyo, pamatian taman, ang side sang mga nagapanag-iya sa mga negosyo, ang iban nagsira na mo. Ang iban temporaryo nga nagsira, ang iban permanente na gig nga nagsira. Ang iban namayad na gani. Ting iba niya nga gaabre pa nga medyo kubos gid, alang-alang gid, gapamirde pa, daw wala pa ganansya, di pamatian ini sang Department of Labor, ang ilaayo nga kun mahimo, ipaiso lang anay paghatag sang 13th month bonus kag iban pa, o kung ang iban, hindi na gid makahatag. Kabudlay, no? Sakit batyagon. Kay man, ang Presidential Decree number 851, nagasiling gid ka nagamando gid sa mga employer sa mga private sector nga dapat bayran tagaan ang rank and file nga mga empleyado sang 13th month pay hindi magsubra sa Disyembre 24. Lain na. Ti galing anhon mo. Ang iba nagtungkiling gid, naputotikoy gid bangod sining COVID-19. Ilang taon ta kung ano ang matabo sini. Ang ako niya para benepisyo sa mga worker. Bisang tag jutay-jutay lang kung hindi ikiban polgid
mahatag lang. Depende na, no? Ulaton ta. Ani kakaigo nga panahon sa pagtuon kag ang report sa mga establishmento komersyal nga nagayo nga hindi lang anay magatag bonus, hindi lang anay magatag 13th month, ang iban posible sa masunod nga tuig, ang iban posible wala na gid sang babaton. Kabay pa nga maariglo ini sang Department of Labor. Amo lang ining ginahulat sa mga empleyado, iba na utangan na. Iba na advance na ay kalain. So, pag-abot sa tiyon, nga wala asang 13 month, iba nga ni sa lagko nga kumpanya may 14th, may 15th month pa. Pero grabe ang igo sang COVID-19. Pating benepisyo sang aton sini mga trabahante daw madihado pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Radio Philippine Standard Time, La City 1. Standby na.
sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,